Nahulog sa ginabanta siyang katapak nga pilas ang payloader sa barangay Katmon, Altavas, Aklan. Patay ang driver-operator nga si Eric Ribanyo, 50 anyos, sang Linayasan, Altavas. Pilason ang kaupod sini nga si Arnel Bonifacio, 50 anyos, sang barangay Lupo, Altavas. Manog pauli ng duha sang disgrasya nga nahulog ang ginasakyan nila nga payloader. Nagpatigayon sang clearing operation ang mga biktima sa lugar matapos may nagluntad nga landslide sa barangay Katmon. Hindi magnubo sa 5 ka miyembro sa New People's Army ang kasuhan sa papatay sa barangay Tanod nga si Cornelio Morales ang barangay Carulan, Kabangkalan City, Negros Occidental. May mga testigo nga nagtumod nga NPA nagpatay kay Morales ang Enero 29. Natabo ang insidente sa waiting shed mismo kag sa presensya pa sa Yabata kag pila ka mga sibilyan. Nagapateng kapulisan kag militar nga mabaskog ang kaso nga ila ipasaka kay positibo nga nakilala ang mga suspitsado. 3 nadakpan sa drug bypass operation sa barangay Cagay, Rua City, Capiz. Ginkasa sa Rua City Police Station ang operasyon kag nadakpan sa na-retrieval Jason Yu, 21 anyos ang Milibili, Jesse Anunoy, 49 anyos kag Mary Ann Palabinas, 40 anyos ang barangay Punta Tabok, Rua City. Na-recover sa mga sospek ang 5 ka sachets ang ginapatihan shabu, kahita, cellphone, 1 ka tricycle kag 1,000 ka pesos nga mark money. Kasuhan ang mga nadakpan sa paglapas ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Hugot nga ginapatuman sa Hordan Municipal Police Station ang Comelec gun ban sa ilang nasakupan. Regular nga nagapatigayon ang kapulisan sang checkpoint operation sa mga dalanon. Isa ini sa mga tikang agod mapunggan ang mahimo magaluntad nga krimen samtang nagahilapit ang eleksyon.